Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:27. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
mga pinalanggay namon nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa panibag-o na naman nga edisyon sang This Is My Life. Karon nga adlaw sa nga Sabado, Enero 25, 2020. So karon nga adlaw sa sini nga hapon, ang inyo temporaryo nga makaupod diri sa This Is My Life, ang temporaryo nga magatalos kay Tita Wilma. Subong nga Sabadong edisyon sang This Is My Life, ini naman si Inday Dorel. Yes, kamusta ka mo dira mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? So hopefully nakapanyaga na ang tanan kay of course pasado alauna na, pagidugay alas 2 na. So dapat hindi gid magpagutom kay budlay ko na masupay. Diba? So kaon gid sa insakto nga oras. By the way, mayong hapon na sa tanan nga nagaupod sa akon sa Facebook Live. Hello sa inyo tanan. Sige, pagabasahon naton karon ang inyo nga mga greetings. And of course, sa mga nagapamati naman sa radyo, nga ara subong sa ila puloy-an nagapahuyang-huyang. Huyang-huyang. Hunay-hunay. Sige, mayong hapon dala sa inyo. Kaya sa mga nagapamati naman sa ilang mga salakyan, well, naga-travel, subong nga hapon, may ilang nga pagpamati. Kag sa aton nga members ng Operation Tulong Task Group, mga manong driver, mayong hapon sa inyo dira. May ilang nga pagpamati diri kay Inday Doors, subong nga hapon. Yes, subong man nga hapon, lingawon ko kamo. Pinagi man sa paglingaw sa inyo ni Tita Wilma. Of course, ara ang pagbasa sang sulat, nga ginpadala sa aton subong nga hapon. Ang inyong horoscope of the day. And of course, ang quote of the day. So, karon man nga hapon, may ga-share man ako sa inyo. Ang share man bala sang Department of Health kung paano insakto nga pag-ubo, especially kung ana ka sa public places. Especially subong nga very subong ang coronavirus sa nagkalain-laing lugar subong, sa nagkalain-laing nga kalibutan. So, isa sa mga symptoms dan ang pag-ubo. Hilanat kag sipon. So, karon i-share ni Inday Dorel kung anong insakto nga pamaagi sang pag-ubo, especially kung ara ka sa pampubliko nga lugar. And by the way, sa mga nagapamati subong sa Facebook Live, kag sa lang sa ilang puloy-an, please, basi wala pa ka naka-like sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. So, i-check nyo gidara kay basi nagalantaw lang kamo sa amon live, nagabasa lang kamo sa balita, pero wala nyo na-like amon page. So, i-like nyo gid kay para mangin updated kamo sa mga nagkakahanambo diri sa palibot sang Bacolod, sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental, kag sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. So, dira, kung gusto nyo pagid nga mangin, una gid kamo sa balita, una gid kamo nga makabasa sa mga post sa Action Radio Bacolod, kadto kamo sa page sa Action Radio Bacolod, tapos may ara dira following, i-click nyo na, tapos may nakabutang dira nga see first, para kamo gid ang una nga makakita. Diba? So, i-check nyo dira ha. Kag, ang amo nyo nga website, i-visit nyo man sa www.actionradiobacolod.com.ph. So, dira makita nyo man ang amon nga mga balita nga gina-post dira sa amon nga website. Kag mahapos nyo ina makita dira kung may luyag ka mo bibalikan nga mga balita like natabo last week, last month. Mas hapos dira pangitaon, hindi ka mo iyawan scroll. Kay may search bar dira pwede nyo ma-search. And of course, sa amon nga YouTube channel, i-search nyo man dira ang Action Radio Bacolod, kag i-subscribe. Kaya may mga video kami nga iga-share dira sa inyo
Sige, gina-arrange pa namon subong. Pero please subscribe sa amon nga YouTube channel, Action Radio Bacolod. Okay, so sa mga luyag na ha magpalabuot sa ilang mga pagpanamyaw, pwede gid ka modera nga mag-comment sa aton nga Facebook Live kay pagabasahon ina karon ni Inday Darrell. And of course, sa mga nagapamati sa radyo kag sa ilang mga salakyan, pwede naman nga mag-text sa 0938-225-5017. So, ina ang text hotline sa Action Radio Bacolod sa liwat, 0938-225-5017. O, agad mabasahan tang inyong mga mensahe. Kag, please, hindi lang magtawag. Kaya para hindi ma-delay ang mga mensahe. Kaya hindi man nagyapon masabat ni Inday Dora ang inyong mga tawag. At syempre, text hotline lang mong kaga-programa kita. Okay? Okay. Okay, so sige, this time, antes kita magpadayon sa pila naton ka mga activities subong nga hapon. By the way, later ha, akon alawagon ang promo mechanics ng ACS Millones 2020. Okay, base pala ikaw na ang madason nga maging milyonaryo. So, pagabasahon inakaroon ni Inday Darrell, so abang-abang ka mo dira. Pero this time, mag-play kita na isang isa ka ambahanon. Every shalalala. Oh. Every shalalala. Doon, hindi mo niya mo. Yesterday Once More by Carpenters. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played,
The best. Launa 50 Action Radio Philippines Standard Time. Okay, so this time antes ako magpadayon sa pila naton ka mga activities subong nga hapon, tamyawon taanay ang aton mga pinalangga nga mga tagpalamati nga nag-upod gid sa aton subong nga hapon diri sa programa This Is My Life. Okay, so sa aton nga Facebook mayong hapon lang dara kay Miss Heaven Heaven, kay Jacqueline Flores, sa Moises Padilla, kay Jean Gals, Gian Igoro, mayong hapon Miss D, kag mayong hapon man sa family ko dira sa Barangay Bata, watching live here sa Saudi Arabia. Wow, thank you! Kay Paul Salvoro Jr., mayong hapon man dira sa imo sa Campo Crame. Mayong hapon dira sa inyo mga sir. Kay ano ba sa nga niya man? Kay Tajuna Ruiz Amar, mayong hapon sa diin ka sa Tifas Bakery dira sa Kuwait. Wow, mayong hapon dira sa inyo sa Pungsod Kuwait. Kay Humble Genesis, mayong hapon man. Kay Jacqueline Flores, kay JM Heraldino, mayong hapon. Kay nang Mary Grace Eugenio Fermin, kay Rudney Bonlocsin. Ginatamiyaw niya lang kuno ang mga kulitis niya ngay nablos dira sa Barangay 10. Si Gian, Zane, Rem, J. Terence, kay 30 from Bossing, mabuhay. Okay, thank you. Kay Virgilio Cañete Jr., mayong hapon. Kay Anso Berano Gardose. Ginatamiyaw niya kuno si
lolo niya kag sa Python nga always ga pamati gid sa programa This Is My Life. Thank you so much. Okay, kag sa aton nga text hotline. Kay 2884, good PM, Daydorel, monitor lang kami di sa Wayang Phase 2 sang Himamaylan. Damo gid kami diga pamate. Wow! Thank you so much may hapon dra sa inyo sa Wayang Phase 2 Wayang Himamaylan City. May lang nga pagpamate. And of course, naga-monitor man si 6609 dara sa may si Lani Romiano gali dara sa Hibyuan Tapaz Capiz. Thank you. Mayong hapon. May Capiz patang nga listener nakalabuot gid sa Capiz. Ang Action Radio. Labuot gid sa Kuwait, no? Okay, mayong hapon man sa kay sino ne. Ginatamyo niya kuno Arita Donasco kag Dikinya sang Purok Maligaya Barangay Kanhusa Pulupandan. Patamyaw halin kay Pani Arita. Okay. Sige, may lang na pagpamati sa inyo ha sa Banwa sang Pontevedra. Salamat gid sa inyong pag-upod sa akong subong nga hapon. Sakay, ano naman, 9490. Mayong hapon, ginagreet ko, palangga ko si Mami Judy. Hidlaw na ko si mo, Mami. Love you, Mami, from Albert sang Victorias. Taga-agisan man, ni Mamaylan City, nagapamati sila subong nga hapon. Mayong hapon dira sa inyo. Okay, ang nag-text ka ina nga taga-Wayang si ano to gali si Amansha Intana. Okay, mayong hapon dra sa inyo. Thank you, Geda. O sige, this time, pagabasahon anay naton ini nga promo bala subong, pinaka-bag-o nga promo sa nga Action Radio Bacolod. Actually, iyan ka ACS Millones 2020. So, sa mga luyag dira mag-join kag gusto mangin milyonaryo, aspiring millionaire, basta isubong pa lang nga 2020, no? Kamo ang magrasyahan sining pa-promo sa karon sang ACS. So, ari magpamati gid sang maayo ha. Kaya para hindi man masayang dira inyo mga gina-grocery bala. Okay, basi ara da subong sa inyong kusina ang pila ka mga proof of purchase para diri sa ACS Millones 2020. So, ari gid pinakauna. Sa isa ka, of course, matinlo nga papel, isulat dira ang imo pangalan, pamati isang maayo, pangalan, edad, address, contact number, kag signature. Tapos, isulod yun na sa white legal size envelope. Kag isulat nyo sa gwa sang envelope ang title nga ACS Millones 2020. So, ano ang mga proof of purchase o kon POP? So, ari ha, pamati sa nga maayo mga ka-aksyon namon. Ang aton nga proof of purchase, pwede ka mo dara kahulog, kabutang sang unique toothpaste. 4 ka sachet sang unique toothpaste nga 10 ml. Pwede man ang isa ka box sang unique toothpaste nga 50 ml, 100 ml, or 150 ml. Pwede man ang Pride detergent. So sa Pride detergent naman, pwede ang 2 ka sachet sang Pride powder nga 40 grams or isa ka pouch sang Pride powder nga 500 grams, 1,000 grams kag 2,000 grams or ang isa ka wrapper sang Pride bar nga 400 grams, pwede man na, or 2 ka wrappers sang Pride bar nga 100 grams. So magluwa sa Pride, pwede man ang Star Wax Floor Wax, isa ka box naman sang Star Wax nga 90 grams or 180 grams. Pwede man ang Shield Bath Soap. Isa ka wrapper sang Shield nga 60 grams,
or isa ka box sang Shield bath soap nga 90 grams or 120 grams. Pwede man ang smart dishwashing liquid. Pwede duha ka sachet sang smart liquid 50 ml or isa naman ka pouch sang smart liquid nga 200 ml. Pwede man isa ka label wrapper sang smart paste nga 200 grams or 400 grams. Kag pwede man sa katapusan ang White Rose Kojic Whitening Soap. Isa ka box dira sang White Rose nga 60 grams or 120 grams. So, ina ang aton yung mga proof of purchase. So, kabay pa nga inyo gid nakuha. Kaya base pa lang swerte sa inyo subong nga 2020. So, ang mga participants, pwede gid ninyo ihulog sa mga MBC stations kang isang Action Radio Bacolod kag sa Love Radio and Easy Rock diri sa Bacolod. So, ang aton nga draw ha, ang first draw gali sa February 8, ang aton nga first draw. Okay, so Saturday na siya. And then, so next naman, February 15, February 22, dubali may aran siya sang 13th draw mong antes ang grand draw. So, ang grand draw na lang, since wala pa man ka first draw, so, ang grand draw lawagon ko sa May 15, 2020. Ina inyong pag-aabangan. Kaya base pa lang taga-probinsya sang Negros or diri sa Bacolod ang makakuha sang milyon. Baka milyon. Mangin na swerte subong 2020. Imagine, bala sa isang malang ka pack dara, no? Sa isang malang dara ka sachet. Makadaog ka na may baylo nga million. Diba? So, more entry, more chances of winning. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, 1:59. So, sa aton nga pagbalik naman, magabasa kita sang sulat nga ginpadala subong nga hapon diri kay Tita Wilma Sugaton. So, ina inyong pagabantayan kay magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Sakit sa tiyan. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
aksyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Action Radio, Philippines Standard Time. Yes, sa gihapon, subong hapon yung temporaryo nga kaupod, diri sa This Is My Life, ini naman si Inday Dorel. So, sinasiling ko na kaina nga sa aton nga pagbalik. Magabasa kita sang sulat nga ginpadala diri kay Tita Wilma. Subong hapon. Okay, so standby ka mo dara ha kay pagabuksan sa karon naton ang text hotline agud maghatag man kamo sa inyo nga mga advice or opinion, mensahe para diri sa aton nga letter sender. Okay, so dali lang kay hindi ko makita ari na siya. Okay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri.
Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakaraang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Okay, so sa subong nga hapon, ang ngalan sa aton nga tagpadala, pagatagon lang siya naton nga si Jason. Dear Tita Wilma, Tita, makaibalo ako nga hindi mahapos ang ginsulod ko nga relationship. Tita, mas magulang sa akon ang babayi nga akon nga ginnobya. Second year college ako sa tita sa isa siya ka staff sa amon nga departamento. Masami niya ako nga ginabuligan sa pag-process ng akon nga papers kada enrollment kag kung may problema ako sa mga subjects ko ginabuligan niya ako. Tita, sang una sa madumduman ko, ate pa ang akong tawag sa iya. Pero ginhambalan niya ako nga miss na lang itawag ko sa iya. Tita, 8 years ang amon nga agwat sa edad. Ako ang una nga nagpakita sa motibo sa iya. Kabuot bisa iya tita kag magluwas nga mabuot, gwapa pa. Tita, after 1 year nga sige ko siya kulit, nangin kami na kaginsabat niya ako. Ginagwanta ko nga hindi magpahalata nga kami na. Kay hambal niya sa akong tita, base anong ihambal sa iya nga office mate. Pag sa iya man pamilya, nga hindi kami baton nga duha. Tita Wilma, sa karon graduate na ako, kag may trabaho na. Kag, to make my story short, gusto ko na siya nga pakaslan. Pero tita, may problema kami sa karon. Kay man ang iya nga ginikanan, hindi siya luyag nga magdayunay kami. Kagtuman pa kuno ako ka bata para sa ila nga bata. Nagambal nila sa akong tita, hindi ko pa sarang magbuhi sang isa ka pamilya. Tita, wala lang kami
tingog kag komento sa ako niya girlfriend. Pero nagapangayo ako sa imo sa karon sang advice kung ano akong himuon. Salamat gid sa pagbasa sang akon nga sulat. Ang tagpadala, Jason. Okay, so inyo nabatian ang sulat. Naging padala sa aton letter sender subong nga hapon nga si Jason. Sa diin, nagaplan na siya tani, napakasla ng iya girlfriend. Pero, hindi gusto ang parents ng iya nga girlfriend. Kay man, 8 years nga mas magulang ang iya nga nobya sa iya. Kag hindi gusto ang parents ng girl kay kuno hindi pa kaya ni Jason nga magbuhi isang pamilya. Normal ni Jason, may work naman siya kuno. Kag sarang niya na. So sa aton mga ka-aksyon, ano inyo mahambal diri para kay Jason sa aton letter sender subong nga hapon? Ano inyo mahatag nga mensahe para sa iya? So, bukas na ang aton nga text hotline sa 0938-225-5017. Sa liwat, 0938-225-5017. Kag sa ato naman nga Facebook Live, pwede gid ka mo dira nga maka-comment o kung makahatag sang inyo mensahe dira sa kaya Jason. So, kay live na live subong ang This Is My Life. Okay, so sige antes ako magbasa sa mga nagahulat ako sa inyo nga mga mensahe para diri kay Jason. Maga-play kita anay sang isa ka ambahanon. Ikaw at Ako by Moira De La Torre and Jason Hernandez. Sabi nila palang
hanggang ngayon, ikaw at ako. Diba? So, sa aton yung mga Facebook viewers, gali subong, so hindi nila mabatian ang aton yung music. At kaya kinanglan ta i-mute. So, sa mga nagapamati sa Facebook, kasi matingala ka mo nga wala audio kagina sa pag-play naton sang song. Kaya galikaw kita sa ginatawag bala nga copyright. Kaya ginakat subong kung kung ma-detect ang ina nga music. So, kanugon, aton nga live ko makat. So, mas gin pa kamayos ang action radio nga i-mute na lang anay. Although mabatian sa radyo, hindi sa Facebook, hindi. Sige lang, haom-haom yun na lang. Samtang naka-mute, haom-haom yun ako anong gin-play nga song. Kaya diba ginambal ko man before ko i-play. So, tingala ka magkakanta-kanta, gid ko. Hindi ba tiyon? Tanigin on kong mic, no? Para ako na lang ang batian yung kakanta. Char. Okay, so, nag-aamat-amat na o sulod ang mga mensahe sa aton pinalangga nga mga tagpalamati para diri kay Jason sa aton nga letter sender subong nga hapon. Hindi nagaproblema gid siya kay tutol gid ang ginikanan sa nga babayi sa iya, hindi gid gusto yang magpakasal sila nga duwa. Man kabata pa o kon kahubin pa si Jason para sa iya nga girlfriend. So, sige, antes ako magabasa sa inyo nga mga mensahe para diri kay Jason. Auna sa tanan ang akon lang nga ma-share sa iya, te hambal mo may edad naman kamo kag may work naman kamo, di ba? So, ara niya sa inyo nga duwa kag kamo gid maka-decide mismo kay ara naman kamo sa insakto nga edad. Ano mo lang ipa-intindi mo kay ipakita mo gid sa mama sang imo nga girlfriend na kaya mo siya buhion. Di ba? Kag ang importante lang mandira is mapanindigan nyo kung anong ginapakigbato nyo nga duwa. Kung ano ang inyo yung pananaw nga para sa inyo. Sarang nyo naman. Why not, diba? Kag kung tuod, magig ka mga palanggaanay sa isa kag isa. Kaya na, wala naman sila mahimo. Although we respect our parents, gidya. Yes, kinanglan, tagin nyo mag-respect sa atin yung parents. Pero, ay baloon mo, kaya basi may kabalaka lang sa sides ng girl, nga basi bala ba sila nga bata, panihubin, panipaminsaron niya, 8 years daan ang iya nga agwat sa amo niya bata. So sa parents naman guro nga sides ng girl, ba siguro gina-protect lang man nila ang ilang daughter. Of course, kay syempre di mas la gusto nga sa ulihi maghinulsol or kung ano da. So ina ang ipa-intindi ka ipakita mo gid sa ila nga sarang mo na kag palangga mo gid ang ilang bata. Kag ipakita mo gid sa ila. Okay, kamo man yang gahimo sa inyo nga love story nga duwa, diba? So kulang lang sila sa kulang lang sila siguro sa pagpa-intindi. Kung siling hindi sarang buhion, di hambal mo man may work ka na, diba? Kaya nakagraduate ka na sa ibong kurso. So yun na guro, basi ga-overthink lang guro ang iya nga parents. Basi kung ano-ano bala ang ila ginapinsa or hindi pa sila ready nga ila bata mga mamana na. Tigaling kay bilang parents kag kung may edad naman yung bata, once mag-decide sila nga mapakasal na sila, you need to respect that. Kung makita nyo man lang nga sarang na nila, diba? Kaya bilang parents, ara makamo to guide them mong not to, tawag niyo, higtan nyo sila sa inyo forever. Chardo parents na ko, no? Pero, na ang nakita ko, kay, as we grow man, we learn. Diba? So, samtang nag-aedad kita, nag-learn kita sa aton nga palibot. So, ako siniyambot gani, kung masunod ko ni ang hambal sa akon mama, nga 40 years old pa ako namamana. Shout out lang dira sa akon mama. Shout out kay Jean Cabato. 40
40 pa ko no? Ba't kung makaya ko ni siya sundon sa amo yan nga gusto. Anyway, sige. So, amo to kay Jason. Kulang na sa pagpa-inshindi ang imo nga, ang parents, ang girl. Kumbaga doon na, sa may kahadlok pa na sila nga buyan ng ila bata. Especially, thinking nga, mas magulang ang ila bata sa imo. So, abi ko rin na, ay do, totoy ba to? Hindi pa ni kaya. So, i-prove mo sa ila. Agod nga, klarohay. Hindi man ka mo mag-decide lang, kalain man mag-decide, for me lang ha. Nga, kamo nga duwa, okay, kamo po, porsigido, kamo nga duwa, pero sa side sa inyong parents, gilain ang buot. So, you need to clear that. Dapat wala sa nga mo sina nga balatsagon. Dapat kanami nga sa tion sa inyo nga kasal, okay, gid ang inyong parents, wala sang may parents nga gakinusmuron. Okay, do ka laway nga amo sina, diba? So, ina lang mahambal ni Day Dorel. Hindi man ina siling nga wala man sila guro maginhambal sa imo, di ba? Kung di ang ginhambal mo lang nila, hindi mo pa kaya kag tuman si mo ka bata. Well, i-prove mo sa ila. I-prove mo sa ila nga kaya, kuya, tita, tito. Kaya ko niya. So, amo na ha? Okay, so diri kita anay sa aton nga text hotline. Magabasa kita diri Jason sa mga dugang nga mga mensahe para sa imo. Nga nag-effort, ginidaan ng aton yung mga pinalangga nga tagpalamati. So, sa kay 6609, siling niya, good PM in the doors. Ang ma-advise ko lang kay Jason, amo nga sige halang anay in your relationship. Kaya base sa ulihi, mabaton ka sang mangin ugangan mo. Sila niya. Okay, thank you, Gil. Sige, hon mo lang ko na Jason. Sige, ipathag mo gid sa ila, i-clear mo gid sa ila. Kay 2884 naman, good PM, Day Dorel, ang mahambal ko kay Jason, hulat lang samtang panahon, hindi magkahadlok sang ginhambal sang ginikanan sang girlfriend, kay hindi na sila kapugong. Pangamuyo lang nga hindi maguba inyo relasyon nga duha. Ano gid kon magulang ang imo nobya? Correct. Wala magpakabakod ka lang upod ang pagsalig sa imo kaugalingon kag sa inyo relasyon, especially sa Dios. Si Amansya Intana Nisang, Wayang-Wayang Phase 2, Barangay 3, Himamayla. Yes, correct, Gid. Thank you so much, Gid, kay Amansya Intana dira sa Himamayla. Solid ka action, isa lang kami ka lugar ni Intana. Ani Amansya Intana. Sa Himamaylan City man ko. Okay, so sa kay sino pa ni 0494, hambal niya, good PM Jason, wala kaso ang edad. Ang importante, nagaluyagay ka mo, kag may trabaho na ka mo. Hindi sila mama mo, ang updanay ka mo man, kag may pahigugmaanay ka mo nga duha. Diba, go on, Toto Jason, amula na mahamba ko sa imo, age doesn't matter. Correct. Age doesn't matter, gid. So, kulang lang si Jason sa nga prove ni Goro. Inervyos lang ni ang parents ni sang iya nga girlfriend, sang nabalaan yung mapakasal na sila. Okay, so kay 3247 naman, good PM tita, kung tuod gid nga palangga niya ang babayi, hindi niya inipag sukuan. Bisan pa nga tutol ang parents ng babayi, damo man sina. Ang natabo tita nga tutol ang parents ng babayi, pero sa ulihi, mabato naman nila. Kailangan lang ni Jason patunayan, yes, pamatudan, sa parents ng babayi nga kaya niya. Di lang siya mag-suko or mag-surrender. This is RB from Lambunaw, Iloilo. Okay, thank you, good RB.
Yes, dapat walang susuko kahit sino ang tututol. Diba? As long as mayong inyong intention nga duwa, wala sa nga problema. Sa kay 0193 naman, mayong hapon tita, ang ma-advise ko lang sa letter sender nga siguro i-enjoy na lang ang single life ya. Ay, kung mag-break porket may trabaho, kaya nang bumukod at magpakain. Pa-request po, tala. About tala. Tala ba Sarah Geronimo? Oh. Sige, itry ta na ako ng tala. Sarah Geronimo kung pwede. Kung may time ta, ha? Kay 7457 naman, may hapon tita, kung masarangan malang nila mga buhi ka may ubra na sila, pwede gid sila katukod sang ila pamilya. Wala na ya kaso sa edad, mayo kung sila man ya ang maupdanay. Ila na ya kagustuhan, di bala? Salamat gid kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon man sa imo, thank you so much. Okay, 1036 naman. Good PM, tita. Amo gid na ang ginikanan, naga-underestimate. Ipakita mo nga buhion mo ang imo mangin asawa. Kon, amo man ko na sang una. Aleo ni gali, tita. Aha, amo man ako no sa una si Aleo, Jason. Tinabaton mo lang siya dugay sa nga parents ang iya subong nga asawa. Ate, di ba? Hindi lang magkadulaan, pasensya kag paglaom. Hugot nga pangamuyo lang. Kay 6948 naman, good PM, Inday. Okay lang na gamay sina 8 years. Kami ganit ako man agwat sa edad ko sa akon bana. 15 years gid amon agwat. Okay man, basta intindihanay lang kamo, wala gid problema, Inday. Yes, correct gid. Thank you so much, gid. 6948. Kay 5232 sila nga, good PM ma'am, akon opinion sina sa kay Jason, wala man ina ginalantaw ang edad kay ikaw nagahigugma kag sincero kagid. Importante dira ang imo obligasyon kag responsibilidad kung kamo ang mag-asawa na. Ipakita sa iya parents or ugangan ni Jason nga tindugan gid ang responsibilidad kag obligasyon bilang husband. Kaya 5488 naman, mayong hapon ang ma-advise ko si mo Meg. Ipakigbato nyo ang relasyon nyo gid, hindi ka gid mag-give up, Meg. Kag ipakita mo gid na masarangan mo gid, kag palangga mo ang girlfriend mo. Pray lang kay God always, Meg. Mayo ka textmate. Karon lang textmate kay ga-advise kita anay kay Jason. Ha? Karon lang textmate. Kay 5119 naman, good PM day, wala na sila mahimo kung gusto nyo gid ang isa kag isa. Ang importante, sigurado ka mo na mahal nyo gid ang isa kag isa. Hindi na base ang edad sa true love. Toto, go for it. May work ka. Suyu amayo ang parents at TY Daridor. Thank you, man. May naga-text din. Nabatian niya gila akong hambal. Nga hambal sa akon mama. 40 pa ko mamana. Hambal niya, ay tuod ka, Ma'am Dorel. Mag-40 ka pa mamana. Timing gid na kay ang anak ko mag-graduate na siya college. Angayan gid ka mo. Angayan gid ka mo bala, ma'am. Kagwapo man siya Wow, thank you gid ha. Sino ni? Si 9629. Manambal ni mama sa akon 40. Rambot siya ni kung matuman ko ni siya. 39 guro maacha. Okay, so sa aton nga Facebook may may nag-advise.
Kay, sino na Kay Francisco Aguatani Rodelio. Humble niya, love, age doesn't matter. If tuod mo gid siya nga palangga, i-pray mo siya, Jason, kag ipakita mo sa family niya, kag saya mismo nga kaya mo siya buhion sa ulihi. Kag wala ang insakto nga tion, hambal gani nila, true love waits kung kamo gid na iya sa ulihi. Ang himuon mo subong magtrabaho ka sang maayo para sa future. Kaya mo na. Tapos, hambal niya, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Thank you so much. Okay, so sige kay kadasig sa aton niya oras. Subong nga hapon. So thank you so much gid sa nagapadala sang ilang nga mga mensahe para diri sa aton nga letter sender nga si Jason. So at least sa imo, Jason, kabay pa nga naka-help man kami nga maka-action mo sa imo subong gina problema. Tihambagay nila, may gambal nga i-enjoy mo na imo work, may gambal man nga hindi ka mag-give up, kaya mo ginayang parent, pero dugay mabaton man lang. So mo na kumbaga sa bata pa ili-iliha anay mayo ang parents sa imo nga girlfriend. Kay dra dugay makita mo na nila nga ay porsigido gid siya gali. Kag nagakaangay gid siya para sa amon nga bata. Okay, so si Action Radio Philippine Standard Time alas 2:36. Sa ato naman nga pagbalik, magbasa kita sa inyo kapalaran subong nga adlaw. Pamati ka mo ano niya horoscope of the day. Kag sa mga dugang manaton nga pagpanamyaw. Okay, kadamo sa naga-comment sa aton subong sa Facebook Live. Kag sa aton man nga mga naga-text. So sige aton pagaduwagan karon nakagang ano gali ang hamba ko kaina nga proper ways ang pag-ubo bala especially kung ka sa public places. Okay, magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. I 100. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo pagkulong kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadaan
radyon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Okay, alas 2:41, Action Radio Philippines Standard Time. Yes, antes kita magpadayon sa aton nga horoscope. Hello, anay dira kay Esab Manderico Anoche. May hapon dira sa imo kay Taurus Tijereb. Ginasuli-suli nila goro ilangalan or ano man. Amo ginigoro ilangalan. Kay Katie Veer, may hapon man sa imo kay Jean Oisiser. Yes, thank you again sa pagpamati kay Jose Mongcalturilla, kay Nong Simeon Ronquillo, gali mayong hapon dira sa Bago. Kag kay Sir Jose Shoco, dira man sa Bago City mayong hapon. Kay Luis Escobar, hello kay Ed Hilado, hello ko sa Hilado family, dira sa La Carlota City. Kay Joseph Pacifico, kay Eb Smart Salceda, kay Rolly Minoy. Yes, may hapon. Okay, good. Salamat gid sa pag-idolo mo. Kay Sherilyn Oro Javier, sa batch 95 ko no sa DN. Mayong hapon, sa mga batch 95 lang ko no. Kay Francisco Aguatani Rodelio, kagi na siya to nag-advise. Kay Denny Perje Menyez, kay Martin Aliling, dra sa may Imos Cavite, may hapon. Kay shout out ko no hambal ni Francisco Rodelio sa Purok, sa taga Purok sang Bermejo, sang Kamalobalo, dini Kamalobalo. Okay, sige. Kay Ami Rivera Coral, si Tita We, nagbakasyon si Tita We. For one day, kinamangkot si Ami. Kay Reggie Taliedo Radok,
Kagina ni. Ipursu. Kagina sa kay sa kay Jason. Ipursu lang ko ni Jason yung pagpalangga sa kababae. Kay age doesn't matter. Ipakita sa parents ka girl. And deserving ikaw nga lalaki para sa imong amiga. Okay, thank you so much. Sige, so this time magabasa kita anay sa nga ginaabangan sang tanan ini nga horoscope kapalaran nila subong nga adlaw Okay, so sige, standby kamo kay magabasa kita sang inyo kapalaran subong nga adlaw. Pero pinapangita ako ang kapalaran arigala. Okay. Enero 20 tubtub Pebrero 18. Aquarius, pulso sang kadamaan ang dapat mo nga halungan agud masiguro nga ang imo desisyon nga ginapahayag ang nagapabor sa tanan kag hindi sa pila lamang. Ugali Aquarius nga magdala sang tabon sa imo yang nga ilong kag sa imo nga baba labi na kun mag-commute ka subong nga adlaw. Bangod hindi mo gid magustuhan Aquarius kun mabugahan ikaw sang ubo sang imo tupad sa gym. Gani halungi man ang imo ikaayong lawas Aquarius. Lucky numbers 19, 27, 31, 45. Beige is your lucky color. Next, Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Pisces, magtuon ikaw kuno sang oration meditation agud. Madasig nga magamit ang imo pinasahi nga ikasara. Kag Pisces, hindi man pagtuguti nga madaog ikaw sang imo nga pagpakuno-kuno. Nagaog yun ang panahon Pisces agod, tindog ikaw kag ihambal mo ang kamatuoran. Lucky numbers 18, 39, 22, 11. Magenta is your lucky color. Aries, Marso 21 tubtub Abril 19. Aries, ibalua ang matuod kag hindi basta na lamang nga magpati sa mga hambal-hambal. Hindi ka man magkatingala Aries kung magadamo ang magapalapit sa sino man nga naga-eksperyensya sang kadalagaan. Maginwais ikaw dapat kag saan mo sina nga pamaagi angkon mo ang imo nga ginahando. Lucky numbers 29, 31, 17, 22. Orange is your lucky color. Next, Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, sumpa ang dalasang mapangguba nimo nga dila. Amo nga pilian lang sang maayo kung sino ang imo nga updan Taurus. Hindi ka gid magkasilaw sa mga kwarta kung hindi mo luyag nga mabutang sa sitwasyon na hindi ka basta makago. Lucky numbers 15, 21, 47, 19. Sky blue is your lucky color. Next, Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, isa naman ka sekreto ang imo nga mahibaluan. Nagpagabaguhon sini ang imo nga pagtrato sa isa mo kakaupod sa trabaho. Mabulgar sa imo ang kamatuoran Gemini sa iya nga pagka maldita o kon maldito. Hindi imposible nga makakita ka man subong nga adlaw sang bag-o nga abyan. Okay, numbers 39, 55, 45, 15. Violet is your lucky color. Next, Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, imo sa karon makuha ang mga oportunidad. Agud mas mangin maayo ang imo nga pagpangabuhi. Permi mo lang panumdumon Cancer ang seguridad sang imo nga kalangabuhian, hibalua ang nagkalain-lain nga makabag-o nga mga pamaagi.
Hindi ini panahon Cancer para ikaw kuno ang mag-kinoreport. Lucky numbers 39, 45, 33. Red is your lucky color. Next, Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Leo, kung luyag mo nga ma-solve ang sulit-sulit mo ng kapigaduhon, pag-uha, Leo, ang pag-uyat mo sa imo nga gina-income o kung kwarta. Leo, hindi ka dapat puro gastos lang. Pagtudloy ang mong kaugalingon nga mangin, kabalo mag-save, kagumpisahan ang mag-ipon sang kwarta. Mag-aabot ang oportunidad nga imo ginahulat, Leo. Lucky numbers 13, 39, 21, 45. Gold is your lucky color. Virgo, Agosto 23, Tubtub, Setyembre 23. Virgo, bisan ano mo man kahibalo nga lingawon ang imo kaugalingon, sa gihapon ma-realize mo nga mas pa nga malipay ka kung kaupod mo ang imo palangga sa kabuhi kag mga nagapalangga sa imo. Subong adlaw, Virgo, isa ka surprise ang nagahulat gikan sa tao nga wala mo ginapaabot. Lucky numbers 13, 17, 23, 31. Yellow is your lucky color. Libra, Setyembre 24 to Oktubre 23. Libra, isipa ang imo grasya kag dalayon nga padayonon ang imo nga pag-share sang imo nga blessings. May pabor ka nga pagahingyoon, pero hindi lang magalain ang imo buot, Libra, kung hindi ikaw mapaboran. Lucky numbers 15, 21, 33, 31, 33. Tangerine is your lucky color. Scorpio, October 24, Tubtub, Nobyembre 22. Scorpio, ang roller coaster nga imo eksperyensya sa kabuhi, ang magapa-remember sa imo, magapa-numdum sa imo, kung ano kanasubong nga klase sang individual. Hindi ka maghimo sang malain sa imo isig ka pareho, bangod magabalik man is gihapon sa imo, Scorpio. Lucky number is 7, 23, 16, 45. Yellow is your lucky color. Next, Sagittarius, November 23, Tubtub, December 21. Sagittarius, ang imong pagpakig-upod kung pagpakig-socialize ang naghahatag sa imo sang kalipayan. Labi na kon ang mga hilimuon ang may kaangtanan sa mas pa nga success sa imo kabuhi. Isa ka himata ang wala mo ginapaabot nga mag-aabot sa imo balay subong nga adlaw. Lucky number is 15, 29, 45, 55. Electric blue is your lucky color. So next, Capricorn, December 22, Tubtub, Enero 19. Capricorn, halungi ang imo ikayong lawas, bungod ra ikaw nagakuha sang kusog sa adlaw-adlaw mo nga ginahimo. Ang mainit kag manamit nga luto sang imo nga partner ang magabag-o sa tanan. Bangod sa tion nga mabusog na ikaw, lain na ang imo nga energy. Kung may laktan ikaw subong adlaw, Capricorn, ipaiway kag himuan na lang buwas. Lucky number is 8, 12, 31, 61. Pink is your lucky color. Okay, Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:53. Kag inyo nabatian ang inyong mga kapalaran subong adlaw sa Sabado, Enero 25, 2020. Alright, so sa aton nga pagbalik, iga-share naman sa inyo ni Inday Dorel ang
ang ano gani, ang sakto nga pag-ubo. Ano ang ways ang pag-ubo, especially kung ana ka sa public places. Okay? Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Standard Time, alas 2:57. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Okay. Pabalik diri sa This Is My Life sa gihapon. Ang inyo temporaryo nga kaupod subong nga hapon. Ang temporaryo nga nagatalos kay Tita Wilma Sugaton. Ini naman si Inday Torrel. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your... Yes, nasiling ko na kaina nga sa aton nga pagbalik. It's me, you. May i-share ako sa inyo kung ano ang proper way sang pag-ubo, especially kung ara ikaw sa public places. Para iwas laton. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down. Hello kay Inday Fritzy Giselle Reputana, nagapamati sa aton subong nga hapon. Bukod si Mami Bibi, sa Daddy Fred. You know the door to Lula Ruth, advance happy birthday. light in my deepest, darkest. Okay, so sige, ari anay ha pamati gid sang maayo mga kaaksyon.
aring proper way sa pag-ubo, especially kung ara ikaw sa public places, mga ano'y mo dalhon, kung ara ikaw sa pamapubliko nga lugar. So, una gid mga ka-aksyon, sining sang Department of Health, dapat pirmi kita kuno nga may dala sang panyo or tissue. Tapos, kung mag-ubo ikaw kuno, kung ara ka sa public places, dapat tabunan mo imo ilong kag bibig sang panyo or sang tissue. Pwede man, kung wala ka kuno sang tissue, pwede man niya gamiton mo ang imo bala nga ang sa sulod na bala sang siko mo. Do ka maamo ka na sa Facebook Live lang makita ha. Do ka amo ka na sa imo nga at least para matabunan. Kung wala ikaw sang panyo. And then, magpalayo ka. Kung mag-ubo ka, palayo ka sa mga tao nga imo ka-istorya o kung kaupod. So, ma-excuse ka lang, ana. And then next, hambal sang Department of Health, hindi ka pinalagpat spit bala or kung panupla, bisan diin lang. So, dapat may lugar kung diin ikaw mag-spit. Vision talang pa doon di may luod. Diba? So next, ihaboy gid ang nagamit mga tissue sa basurahan. So hindi balay pangaboy bisan diin lang. Kasi syempre basi malapta ang mga germs, ang mga viruses. And sa katapusan, permi ka nga maghugas sang imo nga kamot. Amo ginang permi nga gina-remind sa aton sang Department of Health nga dapat nakapanghugas gid kita sang aton nga kamot, proper ways kung paano mahugas sang kamot. Okay, so kabay pa nga na-learn kamo by the way. Atis magpadayon si Inday Dora ang aton anay nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, let's 3-2 Action Radio Philippines Standard Time. Hello, ana kay Von Francis Astorga, kay J.R. Moles, kay Gerald Cantiga, kay Maria Luz Grijaldo Macunat, mayang hapon. Greet niya ko si Jerry May Samson Arroyo, celebrating her 18th birthday today. Happy birthday, Jerry May Samson. O, dibu, gali subong ni Jerry May Samson Arroyo. Happy birthday, Iha. Kag kay Jake Teves, pa-shout out ko na kay Jake Teves. Okay, hello sa imo. Thank you again sa imo mga pagpamati. Mga people kuno sa hacienda Antolanga, labi na gid sila ninong Mario Cabalfin nga naga-monitor gid subong sa bata ya. Nga gwapuhon nga si John Mark Bunny Cabalfin kag sa girlfriend ni John Mark nga si Maria Angelica Hilogo aka Apple. Okay, thank you gid
sa inyong pagpamati. Kay Clariza Mitch Alarcis Cabarles. May hapon da sa inyo ang greetings halin kay Wilma Inocencio Cabarles sang Banwa sang Isabela. Okay. Hello man ka sa mga amigo ni sinone sa lakas na dyan dira kay Raymart Osorio, Michael Lachica, si Rico Agulna, kag Junjun. Kamusta? Si kamusta niya to? Gali sa inyo. Da, salamat gid. Okay. Sige, so madamo gid nga salamat sa inyo pag-upod sa akong subong nga hapon. Mga pinalangga namon yung mga tagpalamati diri gyapon sa This Is My Life. Sa poradyo kita nga nagatalos kay Tita Wilma subong nga hapon. At least kita magtakop subong nga hapon ang ato niya quote of the day. If the only prayer you ever say in your entire life is thank you, it will be enough. By Meister Eckhart. Your eyes in the morning. Okay. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart. Isa na naman ka edisyon sang This Is My Life ang magatakop subong nga hapon. Kag madamo gid nga salamat sa aton pinalangga nga mga tagpalamati nga nagupod gid subong nga hapon kay Inday Dora. I can't say goodbye. Sa gihapon, thank you so much gid mga ka-aksyon. No matter how. Salamat man sa akon upod sa technical side, si Action Nelmar Madera, kag kay Action El Rey Dotilio sa aton naman nga social media in charge sa Facebook. I know that you Sa gihapon, were meant to be. temporaryo nga nagtalo subong nga hapon kay Tita Wilma, ini naman si Inday Dora. Goodbye. Standby na sa matahom nga programa. Who knows why we choose Nga programa, drama gali programa man. Who knows Magasunod na sa indi gilang madugay. when we're in love. I know that you're a decent man and you try to do what's fair. But how can Sa I? gihapon, ang inyo kubos nga alagad Inday Doral Cabato. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.